Ginpasakaan sang Office of the Ombudsman sang kaso nga graft kag malversation sanday anay Senador Bong Revilla kag anom ka iban pa. Ini may kaangtanan sa 92.8 million pesos nga flood control projects sa Pandi, Bulacan nga wala gid napatukod. Suno kay Assistant Ombudsman Mico Clavano nasaad sa kaso nga naghimbunanay sanday Revilla kag iban pa agud nga ma-release ang 76 million pesos para sa construction sang proyekto sa Bonsuran, Pandi, Bulacan apang wala gid ini natukod. Ginsiling pa nga apisar wala sang aktual nga construction, gindeklarar nanday Revilla nga nakompleto ang proyekto. Ini nga kaso-kriminal among ikaduha nga hugnat sang flood control related criminal cases nga gin-file sa Ombudsman prosecutors sa Sandigan Bayan. Matandaan nga sang Disyembre 2025, may ginpasaka man nga malversation kag graft charges batok kanday former Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co kag 16 ka iban pa bangod sang 289 million pesos nga substandard road o kon substandard road DICA project sa Oriental Mindoro. The Office of the Ombudsman determined that there exists probable cause to file criminal charges against several officials of the DPWH Bulacan 1st District Engineering Office and Senator Bong Revilla Jr. Despite the absence of any actual construction, the respondents declared the project completed. Thereafter, to facilitate the release of the entire project cost, the respondents are found to have falsified accomplishment reports, issued fraudulent billing documents. Nabatian si Assistant to Ombudsman Spokesperson Mico Clavano.